Sa number 3, sa Enero 31, ginapaabot ang 3 ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod. Sa National Bureau of Investigation, may angot sa ginapatigayon nga investigasyon sa mga nagtuluhaw nga mga peke nga business permit. Sunod sa kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, 4 ang ilang ginapadalaan sang summon kag ini ang nagalakip sang 3 ka mga regular nga mga empleyado sa Business Permits and Licensing Office sang syudad kag isa ka job order worker. Ang 3 sunod sa NBI ang nagpahayag nga sila ang magapadulong sa NBI kag ginalauman nga sila makahatag sang paatag sa ginasiling pagluntad sang peke nga mga business permit. Pagpanghangkat karon sa NBI amo ang paglocate sang isa ka job order worker nga amo ginatudlo may kahilabtanan sa mga transaction bangod hindi na siya matultulan kay wala man sang address nga mahatag sa NBI. Padalman sang NBI ang pagpangusisa bangod sa dalagan sang inisyal nga impormasyon. Ang mga transaction hindi lamang sa administrasyon sang Benitez nagsugod kundi antes pa man. Yes, according to our Egypton case, it appears na itong JO na hindi namin alam ngayon, hindi natin matrace ang kanyang address because wala daw siyang record. Oo. It appears na siya ang may yung nagpiprint ng fake na what do we call this? Resibo. Resibo. So the 3 regular employees are expected to appear on Wednesday. But we expect them to shed light kung ano talaga. They are expected to shed light on the circumstances regarding the issuance of the receipts. Pero yung 3, sir, they have involvement in the alleged, or not necessarily? We cannot tell yet kung may involvement sila.